viral. Mga puso, kung kasal ang istoryahan, baw, paindis-indis na lang niya sang tema para mangin unique sa tanan. Viral recently ang kasal nga may anime theme, baw, pwerte. Ang bride kag ang groom nag-ala Japanese and anime nga outfits, pati ang ilang mga bisita. Daw bago pa man ako gani nakakita sa sinanga tema, Adrian. Sa couple, anime lovers na sila ever since. Sa una, nagduwa-duwa sila nga himuon nga anime ang theme sang kasal. Bangod weird ini ko no, pero na-push man tungod para sa ila, our wedding, our rules. Mga puso, mas masadya among suporta ang ginpakita sa mga bisita nga G na G man sa theme kag nag-DIY man nga costumes. Ang iba naman nagpabulig pagani sa pag-organize pati na sa pag-sponsor sang cake, makeup kag photography. Kamu ba lang may makalilingaw, pinasay nga photos, videos nga gusto ninyo ipasalida sa TV? Magpakigangot lang sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibida ta.